The following is an independently produced program. The opinions expressed by the commentator and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers, or owners. More power at your service. More power at your service. Programa nga magadulong sa inyo sang pinakaulihi kag importante nga mga impormasyon may kaangtanan sa operasyon sang inyo distribution utility sa Iloilo, ang More Electric and Power Corporation. More power at your service. More power at your service. Programa nga magahatag sang kaatagan sa mga ginoobra sang More Power. Agod mapanami pagid ang serbisyo sa inyo. Mahibaluan ang pinakaulihi nga tikang padulong sa modernisasyon kag advisory sa power interruptions. Kampanya kontra sa mga pagpangawat sa kuryente, electrical safety tips, corporate social responsibility projects. Kag mapamatian man ang tingog sang mga konsumidor. More power at your service. More power at your service. Masobra 4 na katuig ang nakaligad, umpisa nga nag-operate kita bilang inyo nga distribution utility diri sa Iloilo City. Halin sa kapin 60,000 ka mga lehitimo kag may kontador nga mga konsumidor, subong nagalabot na sa masobra 93,000 ang rehistrado nga mga konsumidor sang More Power. Kung sa yuron, masobra 30,000 ka mga pamalay ang nakaangkon sang Ilaginyo Metro sa sulod lamang sang masobra 4 ka tuig nga operasyon sang More Power. Ako si Joy Fantilaga para sa More Power at your service. Hi! Ako gali si Manong Yumuroy. Masadya kag makalilingaw ang pagpalupad sa burador. Apang pwede gining halinan sa disgrasya. Gani, yari ako para maghatag sa inyo sa mga importante nga pahanumdum angot diri. Yari ang mga bagay nga dapat nyo tandaan agud makalikaw ka mo sa mga disgrasya nga posible matabo. Una, hindi magpalupad sa burador malapit sa mga power lines kay kung magsangkat ini, mahimo makatugas ang pag-trip off kag magaresulta sa pag-brown out. Ikadua, magpalupad lamang sa burador sa open areas nga wala sang linya sang kuryente. Ikatatlo, hindi magpalupad sa burador sa kagabihon kay delikado ini. Imuson gid naton ini pagkatapos. Kag labi sa tanan, hindi gid pagkuwaon ang burador nga nagsangat sa linya sang kuryente. Kung ini matabo, gilayon nga magtawag sa More Power Hotline sa 330-MORE or 330-6673 para sa insigida nga assistance. Ang ini nga mga tugon ginadulong sa inyo sang More Power Iloilo. Sa liwat, ini si Manong Yumuroy nagapahanumdum sa inyo nga maghalong gid kita para malayo sa disgrasya. Gimbalikan sang More Power News Team ang pila ka mga pioneering customers ukon ang mga nauna nga nag-apply sang Metro sang umpisa gid nga nag-operate ang More Power sang Pebrero 29, 2020. 4 ka tuig na ang nakaligad. Si Clifford Espinosa, sadto anay Barangay Kagawad sang Barangay East Timawa Molo. Iya ginako nga sang pagbakal nila sang balay nga ginaistaran nila, jumper na ang source sang elektrisidad. Kag tungod mabudlay kag madamo ang mga requirements sang anay distribution utility, wala na lang ini nag-apply pa. Pero sa pagsulod sang More Power, nagpanikasugid ini nga makaangkon sang kaugalingon nga metro para sa ilang nga safety. Wala gid man kuya dugay na ting balay. Ang pagbakal na mo wala sang balay de. White ni kontador, gadamper lang. Sa iya sa Peko pa to. Kung may raid, kakas naman eh. Salamat kami kay gabi mga requirements wala sang Peko sa una sir. Ngayon amo na hindi kami ka dali-dali apply kay may mga land title pa sila ginapamangkot. Mga requirements nga kabudlay bala. Kaya mo lang pag ano sang More Power na porsigigid ko nga patakdan kontador. Ano nagtulog si
sir? Para ma-safe man ang balay kag ang palibot man eh. Iti ang jumper hindi mo masaligan gid mo. Ang sala pila ka dekada jumper na mo. Pag tukod ng more, nagpasalamat ko nga dali lang mo sa mga requirements ninyo. Mo to nga kin-encourage kong palibot ko. Do kay do alustahan kami di jumper gid. So una, sang way pa kamo. Naligan pa may official ka sa... Oh, sir, oh. Kin-encourage ko dire estimawa. Ginano ko binas lang tanan di gin pa apply ko gid. Amo na nga nagulupod sa sakon kag ginbuligan ko man sila. Oo, ako kaupod ko sa ila tapos mga requirements nila makilala to sa city engineers para inspection dayon. Dasig ang pagano sang Morpao. Para kay Espinosa, tuman kay importante ang kuryente sa pang-adlaw-adlaw sini nga pangabuhi. Gani nagpanikasugid nga magkakontador. Oh, importante ka tama iti kung wala tadi power supply, why gid? Hindi ka gid kagiyo kung anong braw mo do wala ka gid bala. Wala niya kung may kuryente kay nga himo gid. Dako man ang pagbag-o sa kabuhi ni Espinosa, umpisa nga nagkaangkon ini sang kaugalingon nga metro. Damo gid eh. Siyempre do di ka nakakabado, wala ka na sang napaligban nga masunog-sunog. Mula bala kay ti may ara ka na nga kontador ngayon. Paano mo ma-reach si More Power sa mo, sir? Oh, 104% gid guro, sir. Ano ko ginaya, upset ko gid si More Power nga mayo gid ang mga serbisyo nila. Kapag gambal ko ilis poste ara dayon. Dasig, ang mga poste diyo, nga hilay pag request ko to kay Ma'am Joy. Ara dalin sigida pang peslan niya gid tanan nga sun. Kin panan niya gid. Isa man sa Espinosa sa mga nakakuha sang bill deposit refund sang nagligad nga tuig bangod sa wala palso sini nga pagbayad sang bill kada bulan sa sulod sang 3 ka tuig. Advance ko eh. Tapos kung ara maabot ang bill, bayad ko to dayon. Kaya para na hindi ko ang paligway ka na bala libog. Kaya single parents kung daan. Ako lang isagap nga sa 3 kong bata. Mo na nga wala to nga obra. Naka-drive kay Tornes Ragusa. Extra ko sa elektrisyan mo ko mo. Ano sa mga install sa mga balay. Muna ako nga ano. Sige, ano ko to, sir? May mga Oh. refund to? Sa ako bugas kita yun eh. Bukal ko to. Subong 2.5 mo, hindi nakabakal. Tunga na lang. Mahal na mong bugas. Salamat lang ko to sang refund ni More Power. Ang advice ko sila nga dapat magabot ang bill. Hindi na ta magpa ano tawag ko ni yung delayed sa pagbayad kay para makuha yung bill deposit niya. Kay sayang. O ba yadi pa eh bakal mo sudan ng bugas. Yadi pa tama sir or ibayad luat kay More. Kampante naman sa Espinosa nga wala na sang jumper sa ila nga barangay. Tungod kada isa sa ila ang nagabinuligay para mapapas ang pagpangawat sang kuryente. Why gid 0-0 kinadi kay ti ari ko man time ko man time ang tanan. Kagabi no ligaya. Hindi na takay ti may kontador na tantanan. Kabudlay man sa pag-apply sang kontador sa una nga distribution utility ang nangin rason ni Jeremy Bote sang barangay Lapuz Norte kun nga ang nagakonect lang ini sa iya nga tupad balay nga sang ulihin na tukiban sini nga jumper man gali ang source sang elektrisidad. Wala. Nakikiano lang ako tap na eh. Nakitap lang ako sa una. Kay Budlay bala sa Panay. Budlay sa Panay na yan sa una. Damo din rin ga-apply man sa Panay. Kay pila ka bulan, pila ka... Basta how many months inaabot ganito igang iban bago sila matakdan. Ano nagtulot si mo, sir, nga mga patakot ka sa... Amo nila nagka-time na bala na ano, actually kasi diri kasi sa una uson jumper. Diri sa Lapuz Norte uson jumper na yan. Sa una ha. Pero subong way na kay more na mo kay taas ng mga ano. Uson jumper. Subong kay lahat ng mga way man ako kabalo nang inaangotan ko is na may connect man galing sa jumper.
Te siyempre inutod ni Mormo. 2000 ano to mo? 19, 20 ba? Basta pandemic to mo. Pandemic pa na yan. Oo, pagutod na yan. Te siyempre wala na kaming kuryente na dira ngayon, subong, naghambal si Mor na may libreng applicant bala na binigyan ng pwede kayo mag-apply ng subong na kamo mga new applicant na pwede ka mong mag-apply kay Mor. Na dito nagtulod na hanggang sa nag-apply kami kay Mor na nagkanto kami sa city engineer na tanan-tanan bala nas ng process asa sa nakalabot kami na are na daw palima ko natakdan mo. Kamusta ka pag-process mo sa iyo mga kontador? Kamusta yung pag-process? Okay man. As in dasig lang. Pag-apply ko sa city engineer, na inayos na city engineer, na-approve na city engineer, after 2 days, 3 days, ara si Mormo. Siya naman nag-check up. After mga siguro 4 days, ara na si Mor, nagtakot na sa aming kuryente. Daw kundi ako pangatlo, dire, pang-apat. Satisfied man siya sa nangin serbisyo sa More Power, ilabi na nga na-address ang low voltage kag jumper sa ilang nga lugar. Oo na, okay naman, nalabot naman. Number 1, noong una, barato si Mormo. Te subong na damo niya man naging charges, kaya siyempre, damo man na, siyempre, hindi mo mahambal na nakita man namon na bilang isang consumer, nakita man namon ng number 1, ng mga transformer. Low voltage kami di. Low voltage kami sa una di. Siguro ang kuryente namin, siguro 110. Pag nagdungan sa gabi, mag-110 na yan. Ang trip na yan, hindi kandar. Hindi ka ang rep na yan. Tuod na, low volt kami na sa una. Te, subong nga mayam namin gani, no, na sa tuod, na halos talan na rin sa Panimalay, di may kontador na yan. Lagi sa una, pila lang ang may kontador din na yan. Kaya tungod naman nadali gani na madali ang pagpaprocess kay Mor. Tapos ang kamukha ng hinambal nila na may down payment ka, 2.5 mo. And after 3 years, sakto 3 years, makuha mo si 2.5. Actually, na-avail ko na. Kaangay ni Espinosa, dako man ang nangin improvement sa pangabuhi ni Bote sang may iya na nga metro. Siyempre, dako, sir. Kontador kaya Yes, kumbaga sa pangabuhi lang, dako. Number 1, ang kuryente subong, 220 na gidya. Appliances ko na, may mga appliances man tapis kang ginagmay lang. Pero, sir, magana na ya. Lahi sa una, low voltage din mo. Amo na, sir, Lahi sa una, tas ina, ang sugaga, peraw na ya. Kaya siyempre, low voltage tapos, amo na gani, low voltage, pero subong na, namin ang pagkakano. Siyempre, naintindihan namin bilang isang consumer na si Mor, siyempre, may charges na sa subong mo. Nagtaas ang kuryente namin. Amo na gani sa tungod sa mga transformer, sa mga kamukani, ang mga poste namin rin, mga taga-asa na. Sa una, ang poste namin doon, nakaangot lang sa kahoy mo. Gatutumba na gani. Ang poste, gatutumba. Kaya subong, bago na mga poste namin na yan. Kaya maintindihan mo na yan na may charges na sila. Gimpabugal man ni Bote nga isa siya sa mga nakabaton sang bill deposit refund. Maripan. At siyempre nalipay sir siyempre may refundable na tabo na tuod man ang hinambal. Nambal nila na meron man silang balita na amo na. Tuod man inimo nila. Anong mga diskarte mo para makabil nito? Dahil, paano kasi hindi ka, kung pwede, hindi mo pagdungan-dungan yung appliances mo bala. Kamukha ni, kumisan, TV naman, di makami gaganang TV. Ang electric fan, kung pwede, timbol lang bala. O, dirita tanan, para isa lang, duwa ka electric fan. Actually, ang electric fan ko sa balay, 8 mo. Pagkaar kami sa salas tanan, 3 lang magamit. Pag nagkanto-kanto na sila sa kwarto-kwarto nila, mo na magamit ng 8 ang hinihin mo na mo kamukha ni sobra kainit. Siyempre, sigurado hindi ka na na sure mo ni 100% magtaas kuryente mo na. Way patay mo. Amo na sir na... Hindi ko magbayad kasi mo bill. Kamusta yung pagbayad sa bill mo? Okay man, updated ako na ya. Actually, magbayad ako sa bill ko sa More. Actually, before sa Juko, kasi budlay na magdinungan ba tapos na nagkakaroon ng charges mo pagka may charge kung mag-delay ka bala. Sa kanugon man na. Kaya ako, bilang isang consumer na ya, sa todo wala kung delay kay More na ya. Na siyempre kung ara na manggidman pambayad, buti bayad ka na lang. At least kaysa matabo bala na kung mag-delay ka tapos magdinungan pa, kalingin ulo mo. Amo na sir.
Ginbakal man sang bugas ang bill deposit refund nga gimbaton sini kag ang mga galamiton nila sa sulod sang panimalay. Ate, binakal siyempre bugas sir. Siyempre, especially kay sabi ko kanugo na bakal ta bugas ni. Na butsalingon sir. Bakal mo sa balay. Yung mga gamit sa balay. Eh, siyempre, para dito to mo. Dako Kung sa dako mo bulig, dako Siyempre, saksakong bugas na to ya. Pareho man ang nangin rason ni Joseph and Kanagasinggam sang West Timawa Molo kun nga ang wala ini sang iya nga kontador sang una. Ginako sini nga antes nagkaangkon sang iya kontador, naga-jumper man siya tungod man sang kabudlay sang application. Apang, sa tinutuyo nga mangin matalunsay ang iya nga pangabuhi, nag-apply ini sang kontador. Wala gid sir kay before sang pagkadto ko diri actually naga-board lang ko sa una. So ang amon boarding house dito pa sa may Gwa, sa may roadside. So syempre na-experience man ko sang ginahambal nila nga jumper. Ano nagtulot si mo nga magpapunta ka? Hindi kay nakakuha na ko diri sang rights baligin diri sa sulod. So ang ini nga rights bali nakapangalan na gini sa akon. Gusto ko man nga magi convenient ang akon nga pangabuhi kag siyempre ang kuryente nga daan number 1 tagid na yang needed sa kabuhi naton. Kun wala ta kuryente, wala man ta sa may mahimo kag budlay gid sa aton nga adlaw-adlaw nga nga pag sinarayo amo na antis ko diri magsaylo magin process ko pag gin process ko gid nga akon nga kuryente. Actually pag apply ko is under pa sa Pico. Pero sang mga tunga-tunga ng application amo na to nga nag-merge da ang more kag ang Pico. So pasalamat gid ko kay ang Pico sang una mo naman ang bala nga daw kabudlay gid mag-apply sa ila. Pero sang na sang more merge na nila kuan ko na follow up kay gin patapos na to ako nya dasig-dasig na lang gid. Sa subong, wala na inisang kabalaka kung magsaka o kung magnubo man ang iyang ginabayaran sa kuryente. Tungod nagapati siya nga iya gini nga konsumo, bangod may metro na siya nga iya. Okay lang gid ya, wala na sang worry. If ever nga magtaas or nubo ang kuryente, wala kayo worry kay tiimo ginaya nga kaugalingon nga usage mo, wala ka na question. Mag-apply mo sa kontador sa Mapower, kamusta mo? Dasig na siya ya. Wala na damo nga ichibritsi kay actually pag ikuan gintawgan ko dayon sang more nga ma-deposit nako kag ang diragi ko na pa kay sa deposit nila lain gid ang nila sang sa Pico sang una. Ginpakigbahin man ni Josephine kung paano ini nakabayad sa iya nga bill on time, rason nga nakakuha ini sang bill deposit refund sang nagligad nga tuig. Antes na iya magikuan na dayon magibaton ako sang notice sang bill ginapreparahan ko na ginaya 2 days or 3 days mga dira ko gina iya ginaano kay syempre na experience ko man ang budlay gid sang una nga wala kuryente gina try hard ko gid nga mabayaran dayon para nga okay man bang kuan man sa amon nga panimalay. Amo na yung mahambal ko lang sa iba ng mga consumers kung pwede man lang nila nga ma-advance 1 day, 2 days ang ilang bill bayad or on that day, on due date, i-try hard yun nilang kay para man ni sa aton panimalay ang kuryente mo. Hindi man ni may budlayan gid kita mo kung gisa mag-brownout yan ni damo na reklamo, ayhan pa kung mautdan kita, budlay gid kung mautdan kay mari-process naman kita, mabalik-balik naman kita sa opisina sang more. Ikabay gid nga mabayran naton automatically ang aton nga bill. Si Emmanuel Improgo naman sang East Timawa Molo, nga isa man sa mga nauna nga nag-apply sa More Power, iya ginpakigbahin ang sekreto kung paano na-avail ang iya nga bill deposit sang nagligan nga tuig. Before ko ya due date, bayad ko na. Amo na sang una nga nakakuha ko na sang refund. Kay because of that, kay may mga guidelines man ang more mo. Kaya ako niya, every now and then niya, ang ako na style ya, pag 15 days na ya, nagatipon ako na ya, pag after sang bill ko na, tipon ako na adlaw-adlaw ya 50 pesos. Sa ako na daily consumption. Nagamay lang akong kilowatts consumption ko every month. Pinakataas na guro, bisan pa nung sa record na, hindi kalabot 50.
nasa bracket na nasang 34, 36. Ako ginay ang expectation ko kung early kaya gabayad ya. Plan mo, may mga factor na kung nga, amo sina eh. Kung early ka gabayad, meaning to say, ang kwarta mo, hindi na yan madula. Pero kung hulaton mo pa sa due date, sometimes may mga emergency reason, ibayad mo ginaya. Di kung hindi ka kabayad sa more, di kung di pa problema ka notice, nagabad record na to ya sa squan. Pero kung pag-abot na isang bill mo, pag-aga bayad ka na to, wala ka na yung problema, wala ka na pinsaron, pareho na sa tubig ko. Doon na sila, gauna-una lang ang more. Pag-abot na yan, bayad ko dayon. Hindi makapatuyang gamit sa mga appliances tungod naga-submeter lang ang nangin rason naman ni Elma Someros nga kun nga nagpanikasugid ini nga magka-meter. Di kay kung wala ka kontador, limited lang gidya mo nga hindi ka man mapagusto ka kagamit mo kay siyempre ka ka lang mo wala mo kutudaan sa meter. Lang iambal mo sa imo sa ano lang iambal sa akon nga bill ko nga bayad ka mo lang nabayad kuti mas gidya nami kung may kontador kang pagalingon mo kay kapundar ka sang gamit mo kay at least pag gusto kay gamit kay ikaw mo gyapon mabayad. Sino nagtawhay kay nakapundar ko sang gamit ko. Nakabakal kami mga appliances. Oo, kapag gusto ko yung gamit sa kuryente nga wala lagi na nga base kung kag sakto gidya ang imo yang ang imo bala nga ibayad sakto gidya sa imo ging gamit. Ginkakibot kaging pabugal ni Someros sang Lapuz Norte ang pagbalik sa iya sang bill deposit. Na-refund ko may chiki gani ko ariyo. Ara ako chiki. Sang nang pag ginudo second batch kami siguro nga ginggaan sang chiki. Kay naka-abel ko ni ko nakibot gani ko hing tawgan ko sang more. Abi ko wala mo ko ga delay sang bayad, advance gani ko magbayad gaging tawgan ko sang more mo ko possible dan ko kunta doon. Ang bali mami refund ko no nga akon nga bali mami refund mo nga deposit. Mo kayo ga mayo pag tamutugin kadto kami to sa more, may bigin pilapan ko to nga form. Amo na gin refund. Amo paano ni mag-abel nga naka-abel ko sang refund. Ang bala basta on time ka magbayad sa 36 months nga sunod-sunod diretso. Amo na yung mabalik sa imo ang bill deposit. Oo bala nga ibalik sa imo yung 2.5 do libre na to imo pagpatakod. Sige pasalamat gid ko sang madamo kay at least na balik ang akon nga bill nga gin deposit. At least gin pambayad ko man sang bill ko kay nga magbayad pa ko sa at least may iba pambayad nako. Tamo kung gusto niyo mabalik ang gusto niyo mabalik ang mga bill deposit, mabayad ka mo on time gid sa 36 months straight. Ginkalipay na De Espinosa, Bote, Kanagasinggam, kag Someros ang pagsulod sa more power sa Iloilo kag ang mga serbisyo nga ila nabaton. Ang performance sa more power, okay. Number 1, kung magka-short wala, mga troubleshoot, isang tawag mo lang, active man ang kanilang mga sa line bala, masabat na sila dayon. Tapos pag sinambal nilang dugay-dugay, tood na ara ng mga troubleshoot. Okay, the best. Kumbaga, siyempre, as a consumer ni More, kag siyempre, dira ako nagkakontador kay More, masabi ko, okay na yun. Sa akon ng gidyang opinion, kay syempre hindi man tanan-tanan palariho ang opinion sang tao, pero ang sa akon ng gidya, okay kuya sa serbisyo sang more, kay syempre yung isa hindi taman ma-avoid, may mga brownout, pero syempre para man na sa aton safety, kag sa aton nga kuan man sang ilang kuryente nga nahatag bala sa aton ti kung kisa nang gamay lang nga pag-antos kung may brownout man kay di actually ginagaano man sila notice man sila nga may brownout kung pila ka oras, kung isa hindi man gani nila gid ang consume ang ila nga ginahatag nga pila ka oras nga brownout ginakuan man gid dayon nila na try hard man nila nga mapasiga dayon. Ako namian gid kuya sa mga programs sang more power kay syempre ginabalik man nila halimbawa sa akon nga deposit kay ginbalik nila dako pa niya nga bulig ang 4
4,000 for 500 nga bill deposit ko mo kay syempre ginawa ko muna sa una ka pangunyadi para lang ginya malikom ko ang cash deposit ko sa ila kag nabalik nila dako man niya nga bulig sa akon panimalay kay ti syempre kami malang budlay man subong kape subong nga pangabuhi budlay gid so ang ginbalik nila dako gid nga bulig sa panimalay ko. Ada sige ang serbisyo sang More Power. Kay isang nangligad dao nagilis sila poste dira sa amon no kay ang dira sa ang ginangutan sa amon nga ano nga metro nang guba nabla lang kahoy lang sa una ging kayo nila kung ano hambal kung ano gapati man sila man kayo bala gamba ko nga diri lang banda ibutang akon nga kontador para daw makita ko bala ba ang iya nga ano gid balahaw okay man nila pagplastar kag mas nami mas nami ang pagplastar sa ano kay ano gid bala tadlong gid hindi ka daw gagrenual ang linya. Ga message man ko sa ano sa More. Kaya kang kaya nag ano apply ko sang nag-ano ko sa ano na bala billing na bala. Nang kisa ay gaabot ang ano ko ang bill ko bala. Daan na advance ko magbayad sa More. Wala pa ya due date ko ya gabayad ko pag abot sang More nga bill ko ginabaydan ko ginadayon. Yung ga worried ko bala kay wala pa kaabot ang bili ko kay ginabantayan ko kung ano nga mga pizza nga gaabot wala pa haw. Gina-chat ko na ang More. Ga-reply man sila kag gina-send nila sa akon sa ano gina-email nila gina-ano nila ang akon nga bill. So una nga wala kasi ano sa siguro aras ko basta kami sa imo para Amos namin gid subong nga sa More na sa ano kung may kontador ko sa More. Mas namin gid nga mo pangabuhi. Budlay gid sa una ya. Budlay gid. Sila ang pila lamang sa madamo na nga mga konsumidore sa More Power nga nagbago ang pangabuhi matapos nakaangkon sang ila kaugalingon nga kontador. Halin sa sanguna nga naga-submeter ka naga-jumper, subong may ila na tagsa kakaugalingon nga kontador nga makapaggusto na gamit sang appliances base sa ila masarangan nga balayran. Yari na ang bill deposit refund. Kung nakabayad ka sang imo bill deposit sa More Power kag on time ang pagbayad mo sang bill sa sulod sang 3 ka tuig, makuha mo ang imo deposit in 3 easy steps. Step 1. I-check kung qualified ka para sa bill deposit refund. Kung qualified ka sa criteria, personal nga magatawag sa imo ang team sang More Power. Makabaton ka man sang sulat nga nagahatag details na hanungon sa imo eligibility status. Step 2. Ihanda ang mga dokumento. Dalon lang ang imo government-issued ID kung ikaw ang primary account holder. Para naman sa authorized representative, dalon ang notarized special power of attorney o po ang government-issued ID sa account holder kag sang representative. Step 3. Sit back, relax, kag hulaton ang refund. Mabaton mo ini nga naka-checky o kon ibuhin sa imo nga bill. Magbayad on time para ma-qualify sa bill deposit refund. Because you deserve more, we won't give you anything less. Samtang sa piyak nga bahin, nagaprepara na ang More Power para sa tingulan, pinaagi sa pagpatigayo na sang last o kon final phase sang pagtinlo o kon paghugas sang 69 kV lines. Suno kay Engineer Bernard Bailey del Castillo, Vice President of the Network Development and Operations Group, ang phases 1 and 2 nga ginpatigayon sa March 27 kag April 21 ang kabahin gid lamang sang initial stages. Ang scheduled power interruption sa weekend, Mayo 26, 2024, ang preparasyon para sa ginalauman nga pagsugod sang rainy season base man sa forecast sang Pag-asa. Ang nagtipon ni higko sa mga equipment sa power lines pwede magtugas sang sparks nga mangintunaan sang power interruption o kung brownout kung mag-ulan. Ang phases 1 and 2 sang scope works na lakip gid lamang ang portion sang 69 kV lines 2 and 5. Ang linya sa Baldosa Junction sa La Paz ang wala pa matinuan bangod sa safety tungod kinahanglan i-shut off ang duha ka linya para masiguro ang seguridad sa mga personnel nga nagatrabaho malapit sa linya sang kuryente. Kag para mapahaganhagan ang huol nga matugas sang power interruption, igapadayon sang More Power ang inisyatibo
nga paghatag sang libre nga tubig kag mobile charging sa mga apektado nga mga lugar. Para sa kompleto nga detalye sa mga apektado nga lugar, naka-flash sa aton nga Facebook Live kag pwede man nga mabisita ang Facebook page sang More Power. Tubtob sa masunod nga episode. Ini si Joy Fantilaga at your service. Kag inyo nabatian ang More Power at your service. More Power at your service. Tubtob sa masunod nga simana, mag-ululupod liwat kita, bangod. You deserve more. The preceding was an independently produced program. The opinions expressed by the commentator and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers, or owners.